sugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa Bugos. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sa katon bag-ong nga sugilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Lola, kanami sang bulak nga ini, no? Puti ang iya kulor. Dasun kahamot-hamot pa. Ano nga lang sang bulak nga ini, Lola? Amo ini siyang bulak nga ginatawag. Kamya. Kamya? Oo. Kag-abi mo. Amo ini ang ginpanamkon ko sa iloy mo sang una. Amo
gali, Lola? Oo. Halos bisan diin lang nga palibot sang balay. May bulak sini. Tungod ang kahamot lang niya, ang gusto ko nga mapanimahuan sa tanan nga tion. Kun amo, madamo kamo sang tanom nga amo sini eh. Oo. Ang akon iloy sa una, mahuyugon magpananom sa mga bulak. Kag isa ini, sana namian niya. Wala labot sang mga rosas, kag mga orkidyas. Pero, kahibalo ka bala kung ano ang istorya sang bulak nga ini, apo? Ay, kung nga ang ginatawag siya nga amo sining angalan. Kag kung nga sa higad sang suba ini nagatubo. Wala, Lola. Kung amo, magpamati ka. Kay isugid ko sa imo ang sugilanon nga ginistorya man sang akon lula sadtong bata pa ako. Ay, sige, Lola. Natabo ko no ang sugilanon nga ini. Sadtong nagapakita pa, kag nagapakighambal ang mga diwata, kag mga Diyosa sa mga tao. Sa isa kuno ini ka malayo nga lugar, may isa ka matahom katama nga dalagita. Ang iyang ngalan, amo si Mia. Siya kag ang iya lulo, nagaista sa isa kapayag sa higad sang suba. Kag ang ila kuno nga kabuhian, amo ang pagpamunit sa mga isda. Hindi gani ang pagpanguha sa mga suso, kag ang pagpanguha sa mga pako-pako, kagabi sa kilid sang suba. Kag ginalibod nila sa pabalay sa ilang lugar. Kag isa ka bes, naglain ang pamatyag sang lulo ni Mia. Gani, siya na lang ang nagkadto sa suba. Agod nga, kuhaon ang ila kinaandan nga buluhaton dito. Kanami subong sang panahon. Kanami sang silak sang adlaw. Kagkatawhay sang kalangitan. Ang mga pispis, malipayon nga nagahuni, samtang nagasaylo-saylo sa mga sangasang kahoy. Kag ang mga alibangbang, nagasaylo-saylo sa mga ilahas nga mga bulak. Ba? Naghulag ang tubig. Basi kung gintukob ng akon bunit. Ang mayo pa, butungon ko ini Hala. Ano ina? Halin sa tubig. Do amat-amat nga nagatuhaw ang buhawi. Nagabaskog. Hindi. Sa tunga ng tubig, may nagtuhaw nga isa ka maangbong nga lalaki. Kagara siya. Amat-amat nga nagapalapit sa akon. Mayong aga. Kinbugno niya ako. Malin ako, Dre. Mia. Mia, hindi ka magkadok. Gusto ko lang nga makigabyan sa imo. Nga kilala mo ako. Kag nga nakahibalo ka sa ngalan ko. Ari ako diri adlaw-adlaw. Kag nagatulok sa imo. Ano? Matuod na, Mia. Kag natandaan ko ang ngalan mo sang isa ka bes, gintawag ka sang lolo mo. Sa din gali siya. Nga pila ka adlaw na nga wala ko sa makita nga kaupod mo. Kikikwanabe. Nagamasakit siya. Kag amo ina nga isahanon na ako nga nagapamunit diri. Kung na mo sina, buligan ko ikaw. Ha? Buligan mo ako? Apa hindi na lang. Makahuluya eh. Hindi ka magkahuya sa akon.
Kabiga ko nga isa kaabyan. Ay, oo gali. Ako si Cam. Cam? Oo. Mag-abyan na kita sugod subong ha? Pwede? Aga na naman. Kag makadto naman ako sa suba. Kag sugod sang nangin mag-abyan kami ni Cam. Doon nasadyahan na ako nga magkadto permi sa suba. Ay, mahimos ako Apang anti sina. Hatagan ko anay si Lolo sang mainom niya nga mainit. Malaka ako sang luya. Kag amo ang ipainom ko sa iya. Malakat na ako, Lo. Sige, Apo. Kagpasensya ka na ha. Kaya hindi ko pa madala ang akong lawas. Hindi ka magkabalaka, Lo, Masarangan ko na nga buhaton ang aton mga buluhaton sa suba. Ay, kung magbalik na kuntani ang akong kapagsik, maupod ako sa pagpangista kag pagpanginha sa suba. Sana siling ko na, Lo. Hindi ka magkabalaka. Makahibalo na ako sang akon buhaton. Sige, Lo, Amo na ako. Maghalong ka, Apo ko. Madali-dali ako. Sigurado nga ito na si Cam sa suba. Parehos ang kinaandan. Mabdan ko na siya nga nagapamunit. Kag may tinumpok na mga masuso sa higad sang suba. Kanami sa iya, Nanamian ako sa iya nga abyan. Kaina ka pa diri? Oo, Mia. Ara madamo na ako sang napamunit nga mga isda. Kaya may natipo naman ako nga mga suso. Salamat, gida. Tulo ka mga isda nga nabutang ko sa kilid sa bato. Wow! Kadamo na ba? Dugangan ko pa, ina. Apa hindi na Tama na, ina. Basi kung hindi ko na ina madala. Kung mo sina, buligan ko lang ikaw nga mapanulod ina sa imo alat. Salamat, gida. Wala sa nga numan, Mia. Kaya ginakalipay ko nga nakabulig ako sa imo. Hindi ako makatulog. Si Cam ang nagasulod sa pensar ko. Samtang nga nagadugay ang amon pagupdanay. Mabatsyagan ko nga. Kamag-an sang akon buot sa iya. Nahulog na gid ang buot ko sa iya. Kaina pa kami diri nagaupod sa higad sang suba. Apang kahipos gid kay Cam. Duka subo sa iya nga daw hindi ko mahangpan. Cam? May problema ka bala? May masakit ka?
Nga daw kaluya sa imo, kag kasubo. Wala ako sa ginabatyag sa lawas. O galing, may dapat ako nga itampad sa imo. Ha? Ano pala ina? Gusto ko nga isugid sa imo nga akong likom. Likom? Ano nga likom? Mia, hindi ako ordinaryo nga tao. Kundi ako, anak sang Diyos sang suba. Ano? Kaginsugid ko sa ako ni Loy ang akong balatyagon sa imo. Gidahigugma ko gid ikaw, Mia. Apang suno sa ako ni Loy, hindi ako dapat magigugma kag magpakasal sa isa ka ordinaryo nga tao nga kasubong mo. Kag gusto ko man makaibalos ang kamatuoran halin sa imo. Kun bala, ginahigugma mo man ako. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa, Kam. Akuon ko sa imo. Nga ginahigugma ko man ikaw. Kung mo sina, hindi ka magkabalaka. Mapakasal kita. Bisan ano pa ang matabo. Napiaran ko. Kay na sa mag-abot si Mia halin sa suba. Do kasubo sa iya. Kag wala gid siya sang ginsugid sa akon sa ginhimo niya sa suba. Kag kun ano ang resulta sang paglibod niya sang iya pinamunitan. Hindi pareho sa nagligad gay nadlaw. Nga kamalipayon sa iya. Daw hindi mauntat ang iya pagsugilanon, bahin sang iya pagpamunit. Ang maayo pa, pamangkuton ko siya. Magabian sudagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa atong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang Gam-Gam. Number 1 Boss sa radio. Come on! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatud-an nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon Number 1 Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gaginpasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Naanad na ako nga wala kami sang inugbakal permisang bago nga bayo sadto. Gani, bisan ano lang basta may ara. Okay na ina sa akon. Nagakadlaw gani sa ako ng iban nga mga classmates ko. Kay wala nagasinanto ang kolor sang kinasuksok ko. Apang para sa akon, okay lang ina. Sang mag-uba ako kung nagalakat ako sa dalan. Wala man sa kinasuksok sang isa ka taong talaksan sang pagkatao siya. Nakaibalo ako sina. Narealize ko ina. Halin pa sang bata ako. Yuhom ka lang bala permi, kay bagay sa imo. Aba? Matuod ina. Nagagwa ang dimples mo. Sa magtimbang mga guya. Pilya ka ha? Angayan ka sang dimples mo. Bah, ginhikap niya nga kon kuya. Abi. Ginkuha niyang kamot ko. Oh. Oh my. Hala. Ginhalo ka niya. Napatsyagan kong kainit nga naglatay sa akong lawas. Duhinali lang ako nga gintugnawan. Kaginali man nga ginhilanat. Oh, hala. Ang iyo halok. Halin sa akong kamot. Bakit to sa akong putkon? GP. Ay, kakakakwan. Oh my God! Kinalukan niyo ako sa bibig. So sorry. Don't be. Akong may sala. Akong naguna. Anyway, thanks for the psychoanalysis. Kag sa tanan-tanan. Ano palang buot silingon niya sang natabo nga to sa amon? Nga nga hinali lang niya ako nga ginhalukan. Kag daw nagustuhan ko man. Ang buot bala silingon. Attracted siya sa akon. Aga na gali? Anong oras na balaman? Ay, mabangon ako Gusto ko nga magpainit sa lon. Kagdason,
Sagwa ako karon makaon. Kanami, oh. Hustuhan lang ang kainit sang silak sang adlaw. Hala. Si JP, oh. At tugali siya sa swimming pool. Ay, mabalik na lang ako sa sulod, ah. Morning. Nakita kiniya ako. Balik doon ko na lang siya. Good morning, to. Tita? Oy! Good morning, sweetheart. Si JP. Nagtaka siya sa pool kag nagpalapit sa akon. Tito JP? Hi. Hello, little boy. Hindi bala, makahibalo ka maglangoy is? Oo, tita. Ti, nga wala ko ikaw makita nga nagaswim. Amo matod. Pirmi ko ikaw ginahagad nga mag-swimming pero hindi ka? Oy, basi kung gusto niya nga sa beach mag-swim? Hindi ako. Hala, kabuang gid sa ako na. Nalipat gali ako. Nga sa dagat gali na aksidente kag napatay ang mga ginikanan niya. Apang wala man niya ato nasaksihan. Pero abi mo bala is, manami bala magligo sa dagat. Ang dagat nga kadtuan mo, inang matahom, matinaw ang tubig, kag indi tama kadalom. Mahinay balaan ako nga lugar. Kag ginasiguro ko nga matahom ato nga beach. Ara man ang gali, oh. Ti, hindi ka gihapon is? Kung ako sa imo, maupod na lang ako. Abi mo, kung magdako ka na, kag magdamo ka na sang ginabuhat, basi kung hindi ka na makaangkon sang tion nga maghampang sa beach. Do nagduha-duha siya. Do ginapanilyagan niya ako. Kung ginainto ko siya o kung wala. Matuod ang ginasiling ko is, ako, sang pareho ako sang edad sa imo. Pero may ako ginapilit ni mami ko nga magtulog. Pero may lang ako nga hindi. Pero kung diin pa nga nagdako ako, kag wala na ako sang oras nga magtulog, wala na ako sang oras. Tungod kadamo na sang buluhaton ko. Gani, amo ina. Masami ako nga ginatuyo. Gani nga mag-enjoy ka, samtang bata ka pa. Kag isa sa paagi nga mag-enjoy ka, amo ang pagbakasyon sa higad sang baybay. Maupod ka, tita? Ay, siyempre. Para nga may kahampang ka. Ina, kung okay lang si imo, abi. Ako pa. Pero anay ka. Daw ano kadugay balang bakasyon nga buhato naton? Kay may mga iban pa ako nga commitments eh. Siguro mga isa ka semana. Makaantos pa man sigurong boyfriend mo nga, hindi ka mo anay mag-date. He can manage. Good. Madala kita sang isa kakabulig. Kay basi kung pinsaron mo nga mangin obligasyon mo pang pag-atipan kay Ace.
Kon amo, ginapanag-iyahan sang pamilya ninyo ang duog nga ini? Medyo sa pagtungaay sang propiedad sa mga ginikanan ko, isa ini sa makadto sa amon. Masamid rin sadto sila ni Manong Jason kag isang asawa niya. Amo bala? Dali. Masulod kita sa balay para nga makaplastar ka sa mga gamit mo kag isang gamiton mo nga kwarto. Maamuk ng tulog ni Ace. Oo man. Ginkapoy gid siya sang langoy kaina eh. Paghigda niya kaina, natulugan siya dayon. Nga ginabantayan mo pa siya. Wala lang. Nanamian lang ako magtulog sa iya. Nagakalingaw ako. Do amat-amat na siya nga nakarecover. Ano sa banta mo? How I wish nga ikaw man. What do you mean? Madamo ako sang nakita nga naga-windsurfing. Kag may mga gamit ka man. Nakita ko ina kaina. Wala pa ako sang gana nga buhaton nina, okay? Ay, nakahinambit gili sa akon si Manong. Nga may speedboat ka kuno nga nakaangkla lang. Dito sa unhan. Basi bala kung gusto mo nga lingawon si Ace? No. Nga Wala ko sang gana nga magsakay sa speedboat. Gani palihog. Hindi na ako pagamiti sang imo psychoanalytic bubble. Para makita akong mga bagay-bagay. Okay. Sige. Madali lang. Ginuyata naman niya ang akon kamot. Nakahangop ako. Kung anong ginatinghuan mo nga buhaton. Kag ginapasalamatan ko ina. Pero hindi paghihapon ako handa. Wish ko nga itry mo. May mga tao nga nagasilig sa akon subong. Kani hindi ako gusto kung may malain nga matabo sa akon. Okay. Salamat sa concern. It's okay. Abi. Kinalok ka naman niya ako sa bibig. Kag sa kahigayonan nga ini. Hindi ko na mapungkan nga magbalos. Si Sandy ang nagapanawag. Hello? Sandy? Abi! May time na ako subong para nga magpagkikita sa imo. I can't. Wala ako sa syudad. I know. Ha? Nasugilanon kong kabulig mo. May project ako, no? Kagdra ka nag-stay sa balay sang interviewon mo. Kaginbilin mong address, remember? I'll see you. No, Sandy. Wala na siya. Gin-off na niyang cellphone niya. Excited gid ang boyfriend mo nga makita ka? Hindi ko siya boyfriend, okay? Special someone? Hindi man. Friend ko lang siya. Amo lang ina. Amo lang na? Oo! Nakaibalo mo ba si Sina? I think so. Well, dapat nga siguruhon mo. Madamo na ako sang nabasa nga may kaanggid sa inyong sitwasyon eh. Ang girl nagasiling nga hindi. Apang ang pagpati naman sang lalaki, nga nagapa-hard to get lang siya.
Mga biyan sa ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gagin pasakop di karidad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Direksyon, Marnie Mongkal. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan.
What's the use of this lives without someone to care? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Champagne, Loren. Hindi ako. Mayo ini agod nga maganahan ka sa aton panyaga karon. Wala ko sang gana sa aton panyaga. Ang ginainteresahan ko, amo kon nga agin kidnap mo ako. Magpungko ka. Mayambalan kita. Anong aton hambalan? Nalipay ako nga nagkitay kita. Kay balo ka na impress kita ko sa imo. Kadako sang imo pagbago, sang imo progreso, sining nagligad nga mga tinuig. Kung nakahibalo ako, nga may labot ka sa Nomads Expedition, hindi ako maluyag nga magpahilabot dito. Nagapati ako nga nakahibalo ka. Nga madamo sang ginabuligan nga mga scientist ang akon kompanya. Madamo ako sang ginagastusan nga mga expedition ag mga proyekto nga hindi matagan sang katunanan. Ginabuligan ko ina. Kag madamo man ako sang ginabuligan nga mga charitable institusyon nga may maayos ang katuyuan. Hindi ka magsiling nga nagapamatok ka sa ginabuhat ko ngayon na. Wala ako nagapamatok kung wala ina maghalin sa isa ka managpatay tao. Kawatan, kag tao nga wala sang konsensya, kag immoral. Ikaw lang ang wala nagaog yon sinasa akon. Amoy na nga gusto ko ikaw eh. Gin-betrayed mo ako. Kagkadako sang natula sa akon. Sir, nondo ng panyaga. Dali na. Manyaga na kita. Kuha ang kamot mo sa akon. Inbuto mong buhok ko. Ginasakitan ako. Hindi ako sibilisado kung makig ako. Basi kung balion kong tulan mo. Gusto mo balion ko? Anong kinahanglan mo? Ha? Tilawi ana ining mainit nga lobster sa ngakon kusinero. Nakaibalo ako nga manamitan kasini. Wala ako sang gana nga magkaon subong. Gindala mo ako diri. Kag mahimo nga taguon mo ako diri. Tub-tub ba magsugod sa pagpangita sa akon si Jack kag ang akon pamilya sa akon. Hambalan naton si Jack. Apang makaulat ina. Lorraine, gusto ko makuha ang butang nga gusto ko. Kaginahanglan kong butang nga akong ginapanag-iyan. Ang sumpa ni Lorelai. Hindi
mahimo nga madula na lang sang amusin ni ang akon anak. O Diyos ko, nakulbaan na gid ako. Di na bala si Jackman. Nagbulagay kami nga duha. Kaya ako, nagapangusisa sa mga waiter. Kagamuman sa driver sa mga taxi. Si Jack, nakita ko nga nagapalapit siya sa akon. Si Loren, Jack, sadiin na siya. Ma'am, may tao nga nagkuha sa iya. Nagsakay sila kuno sa isa kayati. May kaupod sa nga tao. Kagang niya dagway, si Van Dyke. Hindi. Hindi siya mag-upod kay Van Dyke. Basi kong ginpilit siya ni Van Dyke. Ang pulis, Jack. Manawag kita sa mga pulis. Hindi naton siguro kinanglan ng pulis. Kung masiling na sila nga nag-upod siya sa mga tao, nga wala man sang pagpamatok. Kag wala kita makaibalo kung pila ka pulis ang ara sa iya pirol. Gani mahulag ako. Buhaton ko lang ini sa akong kaugalingon nga pamagi. Pero Jack, basi kung sakito niya si Lorraine. Hindi, ma'am. Wala sang rason nga buhaton niya ina. Mabalik kita. Ayhan, nagdungka na sila, hindi malayo sa aton. Nakaibalo ako. Nakaibalo na sila nga nagtula ako. Kanagahimo na sila sang paagi kung saan ako makuha liwat. Ang buhaton ko lang, mangita ko sang paagi nga makabulig sa ila. Tinguhaan ko lang nga makalikaw ako sa ginaplano niya nga buhaton. Van Dyke, kunwari sa ako ng sumpa ni Lorelai, nagapati ka pala nga ihatag ko ina sa imo? Ihatag mo ina sa akon. Agod maluwas mo si Jack. Kag ang iban pa. Tiuna, Lorraine, nga makaupod kita. Makaupod ko ikaw tungod amoy ng akong plano. May plano ka? Oh! Sugot ako nga kalimtan ng imo na imo nga sala sa akon. Kag sugot ako nga ang imo grupo among makaangkon sang tanan nga mga manggad nga inyo nakuha sa Isabela. Ang kinahanglan ko lang amo ang kulintas. Kuhaon mong kulintas ka magpalayo? Ano ang akon mauyatan nga pamatuod? Nga tumanon mo ina? Ang akong tinaga. Ang imo tinaga, wala sang pulos sa akon. Agay, kasakit. Kinkumas mong tudlo ko sa kalalangan sang imo kamot. Hindi ako maluyag nga insultuhan ang tinaga sa isa katao nga sagrado. Kag wala nagabaylo ang akong tinaga, Lorraine. Wala. Wala ako sang iban nga kinahanglan ko di ang kulintas. Kabaylo sina among imo popularidad kag kwarta nga makuha mo sa Isabela. Ang imo ngalan makilala sang tanan. Kagari pa ako nga mga bulig sa imo. Kung kinahanglan mo ang akong impluensya. Wala ako nagakinahanglan sang imo impluensya. Napuslan mo na ang akong impluensya sa sulod sang madamo nga tinuig.
Apang ginhimo ko na sa akon kaugalingon nga kagustuhan. Apang wala ko muliagi nga akon kaluoy balusan sang wala sang kabalaslan. Kay muan ina ni Jack. Nakaibalo ako sina. Kan ibalo nga ginhimo mo nga pagpakikupod sa iya. Nagapanubo sa imo dignidad. Sang imo standard sa kabuhi. Ang tao nga pareho sa iya, hindi bagay sa imo. Sa imo tanan nga level, sa imo kabuhi. Ang tao nga pareho kay Jack, nagahimo sa imo nga daw isa ka bata nga spoiled. Malain nga bata. Inang bagay sa imo. Nagsiling ako nga hindi ko matulirar ang kabastusan nga himuon mo. Nagkadayaw ako sa imo kaalam kag kaisog. Apang hindi ang katalom sang imo dila. Inagkaugtan ko ikaw. Kung makita ko ang kurintas, wasakon ko anay ato, kagihatag sa imo. Nakita kong pagsaka sa iya dugo. Sakito naman niya ako. Kagbasi ba akong mapatay niya ako sa tumang nga kaakig. Madalagan ako pakadto sa damyo. Malumpat ako. Madalagan ako sa inali. Ari na, malumpat ako. Ma! Ding ka makadto, ha? Hindi, nadakpan ako. Puy ako! Puy ako! Wala ka sang gusto nga bot! Tudluan ko ikaw sang leksyon. Dali ka! Nagpuyot niya ako. Kunis ang motorbot. Si Jack! Ginbuyan ako ni Van Dyke. Salamat. Ari na siya. Kuhaon niya ako. Hindi na ako masakit pa. Ulihi ka naman. Hindi ako makaibalos ang amo sinakadali. Uy! May pasahero ka gali? Maswerte lang ako. Kaya nagkita ay kami ni Miss Lorraine. Sinong mangunahuna nga makita ay kami liwat? May mga markang nawong. Pauna ko nagpasugot sang malaway nga pagtrato sa isa ka babae, ha? Wala ko ikaw ginbayaran sa imo pagpasugot. Kung makaibalo si Jack nga rin siya sa imo, patod nga maabot siya. Nagkari ka lang bala. Para isugid sa akon ang naibalaan ko na. Laro, din si Jack. Nagapangita sa imo eh. Pero anong ginahimo mo diri? Ti ano sa pagbanta mo, ha? Nakaibalo ka nga arya ko diri? Nagasalig sa imo si Jack? Nagasalig kami sa imo? Hindi ko gani makasustenir sang kaugalingon ko kung wala ko niya pagbuhata. Bangod sa kwarta, gintraidor mo si Jack? Ay, dako ganing kaluyag ko sa kwarta. Kag speaking of kwarta, mga ayok sang duga nga bonus. Laro! Natak-an ako sang pangayo mo sang dugang nga bonus. Boss? Ore! May pusil siya. Pa? Kaginhatag niya kay Van Dyke. Hala? Ipakita ko ang akong kaisog kay Lorraine. Kag tirohon ko ikaw sa lain-lain nga bahin sang lawas mo, Laro. Pagkatapos, ihaboy ko ikaw sa dagat. Agon nga pistahan ka sa mga bagis. Kung patyon mo ako, ang imo handom nga makuha ang kulintas ni Lorelai, kaupod ko nga mapatay. Kung na mo, pila. Ilang itaw-taw mo sa akon para sa kulintas ni Lorelai. $250. Kag mangin imo ang kulintas. Traidor ka. Kabay pa nga patyon kaniya. Loren, business is business. Kag nakapiho na ako, nga panugod na ini sa amon swerte. Aray na sa amon ang kulintas ni Lorelai. Kag sa kwarta nga minilyon, sigurohon ko,
nga ara na sa amon mga kamot ang amo nga kulintas. Isa akong kamot. Ginauyatan ko ini. Kagamainit nga silaksang adlaw nagtupa sa rubi. Kaginalibutan ini sa mga diamante. Ang bulawan nagadabdab sa kasanag. Amoy ning manggad sa kabuhi. Apang diri na tingob ang kamiserables ang kabuhi namon. Kagsamtang ginauyatan ko ini. Alos makita ko ang akong kaugalingon nga ara sa kumunoy. Wala sang kabuhi. Nagaluko sa salog sang sakayan. Ang nawong sinipariyo sang isa ka maputi nga wala na sang kabuhi. Do makita ko manggiyapon si Choy Pablo ngang katunga sang lawas. Ginausang sang matalong nga ngipon sang bagis. Samtang nagatulo ang dugo. Kag nagalibot sa tubig. Ito nakita ko si Lorraine. May luha ang mga mata. Samtang ginahatag sa akon ang kulintas nga ini. What good is the heart without someone to love? Good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa